salamat sa Mighty C. Mighty C! Mabaka mga butika. Mighty C! Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Rosita, may dysuria ako. May nag-recommend ang Mighty C Alkaline Vitamin C. I-maintain ko ini for 3 months, 1 capsule 3 times a day. Basta subong kung mag-abot ako ng menstruation, nagigit ako makabatsyag sa sakit. Mighty C! Mabaka sa mga butika. Masakit ang tiyan? Masabi na budlayan sa pag-ariya? Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya! Spore Biotics, ang best friend sa mga kababaihan. Spore Biotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Spore Biotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babayi. Confident ka sa Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Iyari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Gadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galaong magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre de cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Ang ganda ng saranggola ko! Doon tayo sa may tore. Mahangin daw kasi doon. Oops! Alam ba ninyo na bawal magpalipad ng saranggola malapit sa tore? Bakit naman? Kasi kapag dumikit ang saranggola sa tore o sa linya, maaaring masunog ito na pwedeng maging sanhi ng malawakang brownout. Posible rin kayong makuryente. Naku! Nakakatakot naman yun. Sige, sa ibang lugar na lang tayo maglaro. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGC. Nestor! Ang sinaing! Luto na! Ang labahan! Nakasampay na! Ang uniform ko! Naplanta na! Ganito ako. Tigasi, tigalaba, tigasay, tigaplantsa. Sa araw si Mrs. ang masusunod. Sa gabi, ako ang bossing. Dahil kasangga ko ang Extend Supplement for Men. Lourdes, tapos ka ng maligo? Yes, darling! Come to mama! Extend Food Supplement for Men. May Maca at Lavawaska na nagpapataas ng energy at stamina para sa tigasing performance. Extend Food Supplement for Men para sa matino nga dugo. DTX 500 para sa healthy nga tayo. DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500 masaligan, epektibo. DTX 500. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo Philippine Standard Time, alas 6:04. Ining nga oras ginadulong sinsang
Clinica Detex Coffee Mix. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mayong gabi syudad kag probinsya sang Iloilo. Mayong gabi Western Visayas. Mayong gabi Pilipinas. Mayong oras sa bilog nga kalibutan. Welcome sa D3 Bayo Evening Newscast. Domingo adlaw, Agosto 3, 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tag sa ka-FM dial. Makitaan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton official Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7. Kami ang inyo mga tagbalita ka-K5, Enrico Tupa Surita Jr. Kagako naman ang inyo alagad, ka-K5, Alira Alvarado Apin. Sa mga headlines na dulong sa kaluwan sang D3 Bayo na imo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Sa mga nagabalik-balik ng lanat o bukis sipon, magtumar sang D3 Bayo sang klinika di atentibum di Sinan Wellness Center kakaroon sa aton mga headlines. Sa balita lokal, PRO6 nakakumpiskar sang masobra 6,000 kagramo sang shabu sa bulan sang Hulyo. Iloilo Governor Defensor mas pabaskugo ng relasyon sa mga alkalde sa probinsya sang Iloilo. Isa naman kalapsag na sapuan nga wala na sa kabuhi sa distrito sang Mandurriao. Driver sang motorsiklo patay matapos nakabunggo sa kasugata nga angkar-angkar sa banwa sang Barotac Nuevo. Sa balita nasyonal, 49% mga pamilya nga Pilipino ginakabig ang kaugalingon bilang pigado sa ikaduhang quarter sang tuig suno sa SWS. Produksyon sang humay kag mais sa una nga bahin sang 2025 nagsaka suno sa DA. Sa balita international, US President Donald Trump ginmando ang pagpalapit sang ila nuclear submarine sa Russia. Sa balitang sports, 47 ka Filipino athlete natala na nga maghampang sa World Games 2025 sa China. Sa balita entertainment, Bea Alonzo ginkumpirmar ang relasyon sa negosyante nga si Vincent Co. Alas 6:09 nabatian ang aton sa mga headlines
Kagkaroon sa malital na sa itong mga balita una kita sa Balita Lokal. Balitang lokal. Ang mga balita lokal nga inyo mabatian na dulong sa inyong sang Ditex 500 The Superior Antioxidant. Nakakompiskar sang 6,081 nga gramo sang shabu ang Police Regional Office 6 o ng PRO6 sa 130 ka mga anti-drug operations kagipatigayon sa bilog nga Western Visayas sa bulan sang Hulyo. Sa mga nasambit nga operasyon, natigayon nga maaresto ang 161 ka mga individual sa din 61 ka mga ini ang gin-classify nga high-value individual kag 110 naman ang gin-classify nga street-level individuals. Sa piyak nga bahin, gindayo naman ni PRO6 Regional Director Police Brigadier General Josefino Ligan ang dedikasyon sang operatiba sila kampanya batok sa iligan nga druga. Samtang magpangtubang naman ang kaso sa paglapas sa Republic Act 9165 o kon ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang mga naaresto. Sa duga nga balitang lokal, mas pabaskogon ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. ang iya nga relasyon sa mga alkalde sa probinsya sang Iloilo. Suno kay Defensor sa iya ulihi nga termino bilang gobernador sa probinsya sang Iloilo, magahimo ini sa mga programa para sa mga alkalde agud mas mapaayo ang engagement sang lokal nga panguluhan sang probinsya kag sang mga kabanwahanan. Dugang paniya ang amo nga plano ang luyag niya nga matigayon sa masunod nga duha ka tuig. Alas 6:11 sa piyak nga bahin, ginapasangkad sang Iloilo Provincial Government ang sakop sang Socialized Housing Project sa probinsya sang Iloilo. Suno sa gobernador ang among nga programa ang madamo sang kinahanglan nga resources o konkwarta apang ini ang ginatinguan sang probinsya. Dugang pandidefensor ini amay katuyuan niya sa Ilohon ama pumuluyo nga naga-star sa mga danger zone sa mas hilway nga lugar bilang kabahin sang Purok Resilience Program sang lokal nga panguluhan. Angot diri suno sa opisyal, ini ang ginatutukan sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o kon PDRRMO kag iban pa nga opisina agon masigurado ang safety sa mga pumuluyo. Sa pihak nga bahin, isa kalapsag ang nasapuan nga wala na sang kabuhit sa barangay Onyate de Leon, Mandurriao, Iloilo City pasado las 11 kaina sang aga, Agosto 3. Suno kay Milicia del Rosario, nakakita sa patay nga lapsag. Nagapaninlo siya sa iya likod balay sang natingala ini nga may mabaho nga nagausbong gikan sa eco bag. Sa iya panghuna-huna, isa lang kapatay nga sapat ang unod sang eco bag. Apang nakibot siya nga isagali kalapsag. Gilayon naman nga nagpadulong sa lugar ang taga City Social Welfare and Development Office o kon CSWDO kag mga barangay officials. Ginpabendisyonan na lamang ang lapsag kag ginlubong. Madumduman nga sang nakaligad nga inadlaw, may mga lapsag man nga ginbilin nga nasapuan sa city proper. Sa piyak nga bahin, patay ang driver sa motorsiklo sang Suzuki Raider 150 matapos bumunggo sa kasugata sa niing nga angkar-angkar sang Agosto 1, 2025 pasado alas 6 sang hapon sa barangay Akwit, Barutak Nuevo. Ang driver sa motorsiklo ang gikilala kay alias Jojo Hamtong ang edad kag residente sang barangay Munpon sa Barutak Nuevo kag ginapahayag wala sang suksok nga helmet. Samtang ang driver naman sang angkar-angkar ang gikilala kay alias Nunoy, residente sa Banwa sang Dumangas. Ginapahayag nga madasig ang papadlagan ni Jojo rason nga bumunggo ini sa side wheel sang angkar-angkar. Gilayo naman nga gindala sa ka-hospital ang biktima apang gibawian sa kabuhi kahapon Agosto 2, 2025 tugas ang impact sang aksidente. Sa duga nga balitang lokal, ginakadismaya sang mga pumuluyo ang clearing operation sang National Irrigation Administration o NEA sa irigasyon sa barangay Kagamutan Sur, Leganes, Iloilo. Suno sa iban nga residente sang barangay, ang taytay nga nagaserbe alagyan padulong sa ila mga balay ang ginguba. Dugang pa may ara man sang mga taytay nga wala ginguba, rason nga hindi patas para sa ila. Nahibaluan nga ang clearing operation ang kabahin sa mga tikang sa pagsulba
lugar sa pagbaha-baha sa pila ka bahin sang Banwa. Alas 6:14, nagareklamo ang isa ka negosyanteng nagkuha sang food kiosk sa Molo tungod sa kaperdian dala sa naglabay nga pag-inulan. Base sa tagreklamo, nag-umpisa sila sa pwesto sa Hulyo 4 tubtob Hulyo 31 kag 10,000 ang renta nila sa kiosko. Kaperdian para siya ang pagnegosyo sa mga area tungod sa pila ka semana nga pag-inulan dala sang bagyo kag habagat. Nagatagman sang ekstensyon ang mga natungdan tubtob sa Domingong adlaw apang hindi ni bastante para sa tagreklamo. Sa karon nagapanawagan sa mga natungdan nga opisyales sa nasambit nga negosyante nga kung tani ma-extend pa sila sa isa ka semana agod nga makabawi sila. Sa ulihi nga balitang lokal, nakuhaan sang video ang kinagamo sang duha ka estudyante sa plaza sang Santa Barbara, Iloilo sang tinalikdan nga adlaw. Makitaan sa video nga nakapantalon kag t-shirt ang duha ka babayi nga involved. Wala naman nagdugay ang away tungod gilayon nga ginpunggan sang mga naglabay nga tawo. Sa pagchekyar sang K5 News team sa Santa Barbara Municipal Police Station, wala na blatter ang nasambit nga insidente. Alas 6:15, nabatean na madetalye sa balita lokal, kagkaroon sa ilato madetalye sa balita nasyonal. Balitang National. Balitang National. Ang mga balita nasyonal nga inyo, mabatean na dulong sinsang Mighty C. Kung gusto mong healthy, inom ikaw sang Mighty C. Naglabot sa 49% kapamilya ng mga Pilipino o kung ginabanta yara sa 13.7 milyones ka mga pamilya ang ginakabig ang ila kaugalingon bilang pigado sa ikaduha nga quarter sang tuig 2025. Ini base sa survey sang Social Weather Station. Ang survey kinabukusan sa 1,200 ka mga tigulang o kung may mga edad na kaginpatigayon sa tong Hulyo o kung Hunyo 25. Tubtob 29 sa diin 10% ka mga pamilya ang ginakabig ang kaugalingon bilang yara sa borderline sang pigado kag hindi pigado. Samtang 41% naman ang ginakabig ang kaugalingon bilang hindi pigado. Samtang pinakamataas naman sa porsyento sang self-rate poverty ang nabalhag sa Mindanao nga yara sa 69%. Ginasundan sang Visayas nga yara sa 60%. Luzon may 38%, kag Metro Manila may 36%. Naibluan isa sa mapasalig ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa tinilikdan nga State of the Nation Address o Konsuna, amo ang mapaayo ang kabuhi kamatagan sang palangabuyan ang tagsa ka mga Pilipino. Sa dugang nga balitang nasyonal, ginpaathag sang Department of Health nga wala sang dugang nga kinahanglan isubmit o kun himuon ng Pilipino agud mapuslan ang zero billing policy sa 87 ka ospital nga ginapamunuan sang DOH sa bug-os nga pungsod. Suno sa ahensya, ginapahayag nga wala nagahingyo sang dugang nga dokumento ang Philippine Health Insurance Corporation agud maka-avail ang mga pasyente sang nasambitan nga polisiya nga kilala man bilang no balance billing policy. Ginpasiguro sang DOH sa publiko nga padayon ang PhilHealth sa paghatag sang patas nga access sa serbisyo para sa ikaayong lawas sang tanan nga Pilipino. Sa piyak nga bahin, gin-anunsyo ni Agriculture Secretary Francisco Pichu Laurel Jr. ang pagsaka sang kabugusan nga produksyon sang mais kagumay sa Pilipinas sa unang bahin sang tuig 2025. Ini ang sandig sa bag-ong report nga gipagawa sang Philippine Statistics Authority kon PSA. Suno sa PSA ang humay production sa tunga sang bahin sang tuig 2025 ang nagdangat sa 9.08 million metric tons, mas mataas ini sang 6.4%. Humalin sa 8.53 million katonelada sa kaangay nga tion sa nakaligad nga tuig. Nagdako man sang 2.7%. Kanaglabot tubtob 2.12 million ka hektarya ang kabukusan nga lugar nga ginatanuman sang humay matapos usaron o kung gamiton sang husto sa mga mangguma ang tubig ulan sa rain-fed nga mga lugar. Suno pa kay Laurel, dako nga bulig diri ang manami ang kondisyon kag panahon amuman ang pagpabilin sang suporta sang gobyerno para sa mga mangguma sa bugos nga pungsod.
Sa ulihing nga balitang nasyonal, magapaidalom na sa Special Operations Training ang tanan nga personnel sang Philippine Marine Corps o kon PMC. Sunod sa PMC, hindi lamang ang miyembro sang elite units ang magapaidalom sa special training, kundi amuman ang tanan nga luyag mangin kabahin sini. Sandig sa bag-o nga mando, amat-amat nga ipasulod ang mga advanced training sa PMC, kaangay sang tactics and techniques nga anay ginatanyag sa elite forces, kaangay sang force reconnaissance regiment. Nahangpan man ni PMC Commandant Major General Vicente MAP Blanco III nga isa ini kamabudlay nga tikang apang kinahanglan ini nga ipatigayon bangod tingun na nga agud i-level up ang tanan nga ikasarang sang kada sundado. Alas 6:20, nabatian ang mga detalye sa balita nasyonal. Kagkaroon sa ilator mga detalye sa balita internasyonal. Balita International. Ang mga balita internasyonal nga inyong mabatian, ginadulong sa inyo sang Ditex Beauty Soap. Para sa mga miss, kamaputi si kapanit, magamit sang Ditex Beauty Soap sa aton sini nga mga panit. Ginmando ni US President Donald Trump ang pagpamtang sang ila nuclear submarine malapit sa Russia. Ana sabi katikam ni Trump ang kasunod sa pahayag ni Russian Deputy Security Council Chairman Dmitry Medvedev angot sa pag-ipit sang US sa Russia. Naibluan nga una na nga ginmando ni Trump nga tagan sang 10 adlaw si Russian President Vladimir Putin para magsabat sa ceasefire deal sa tunga nila sang Ukraine apan kung hindi magsabat mapilitan ang US nga magpamatbat sa mabugat nga pinalidad. Sa ulihing nga balitang internasyonal, ginlikop sang linibo ka mga pamatanon ang palibot sang Rome sang Sabado. Agud makitaan si Pope Leo sa isa kadako nga kahiwatan sa pagpungko sang bag-o nga Catholic Pontiff bilang kabahin sang special weekend para sa mga Catholic youth. Ang mga pamatanon ang nagikan sa 146 ka mga pungsod nga nakasuksok sang madinoagon nga bandanas kag naghilinugyaw sang pag-abot ni Pope Leo sakay ang White Pope Mobile. Malipayo naman ang Papa nga naghatag sang blessing sa mga pamatanon nga iya sini nga paglabay. Ang weekend events ang kabahin sang ongoing Catholic Holy Year kung sa diin ginapahayag sang Vatican nga nag-inganyo sang 17 million pilgrims sa Rome humalin sang nag-umpisa ini sang katapusan sang tuig 2024. Alas 6:22, nabatian ang detalye sa balita internasyonal. Kagkaroon sa ilator mga detalye sa balita sa patag sang sports. Balitang Sports. Ang balita sa patag sang sports ginadulong sa inyo sang klinika Deo Fresh para protektado kita against sa singa body odor, hindi kita magbaho balhas, magamit sang klinika Deo Fresh. Pangunahan nanday Agatha Wong, Ralph Trinidad kag Rubilin Amin, ang 47 ka mga Pinoy athlete nga magahampang sa 12 World Games nga iwaton sa Chengdu, China, humalin sa Agosto 7 tub 17. Suno kay Philippine Olympic Committee President Abraham Bambol Tolentino, kumpiyansa sila nga mas madamo makuha nga medalya sang pungsod sa subong edisyon sang World Games kung ipaanggit sang 2022 sa Birmingham. Sa din isa lang kabulawan ng medalya na pauli ni Juna Chukil sa patag sang karate. Naibluan na plian agud mangin flag bearer sang Team Philippines sa opening ceremony sa Chanfu International Convention Center sanday wakeboarder Ralph Trinidad kag Agatha Wong nga magahampang sa women's Taolu Taijikwan bare hands kag sword. Alas 6:23 sa batian ang mga detalye sa balita sa patag sang sports. Kagkaroon sa mga detalye na sa balita entertainment. Balitang Entertainment.
Para naman sa aton balitang entertainment, ginkumpirmar sa aktres nga si Bea Alonso ang relasyon sini sa presidente sang Pure Gold nga si Vincent Co. Suno pa sa aktres, obvious man ang ila relasyon kag nalipa ini, apang wala na naghatag sang iban pa nga detalye. Kung madumduman na link ang duha matapos na notisyaran sa mga netizens ang pila ka beses nga pag-updanay sa mga ini sa events. Nahibaluan nga anay ini nga engage sa aktor nga si Dominic Roque, apang nagbulagay man sang tuig 2024. Mayong gabi kay Sir Idmar, kay Sir Roland Jimenea, kay Ma'am Judy Ann, kay Sir Kim Heroso Panes, sa may sityo Tinibawan, Barangay Maasin sa may sulod sang Pasi, sa pamilya Panes Heroso Pagayon. Mayadayad gid nga gabi kag suman kay Ma'am Maricel Balor kasi pre sa may Barangay Balabaguharo, kag advance happy birthday buwas no kay Gay Aligain sang radyo Tagbuanay sa may Pilar Capi. Kag sumuman sa kay Sir Wells Hintoleo, pamilya Hintoleo sa Barangay Manyakaba Kaniway, at taga Aicor Iloilo. Gamon ni Torgid sa atong sali nga pagbalita. Kag amoy yadto mga K5 kapugusan yung pagbalita, kag indulong sa inyo sang D3 Bayo Evening News ka. Domingong adlaw, Agosto 3, 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka FM dial. Makitaan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton official Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7. Kami ang inyo mga tagbalita ka-K5, Enrico Tupas Surita Jr. Kag ako naman ang inyo alagad, ka-K5 Alira Alvarado Apin. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon